Sa Good Vibes, sila'y noon nga beauty queen ang magatiglawa sa Negros sa Miss Earth 2021. Aton siya kilalahon sa report ni Marshall Muico. Excited na sa karon ng 26 anyos nga silay nun nga si Rhea Angelica de Ocampo nga itiglawas ang Negros Occidental sa palaabuton nga Miss Philippines Earth pageant sa Hulyo. Si De Ocampo nga Tourism Management graduate sang La Consolacion College Bacolod kay karon isa ka flight attendant, ang isa sa 66 ka mga kandidata nga ginalakipan sa mga beauty queens kag mga modelo nga nagahandom nga makuha ang titulo nga Miss Philippines Earth. Suno kay De Ocampo, estudyante pa lang siya. Isa na siya ka-advocate sa environmental protection. Gani amo ini ang nagtulot sa iya para mag-intra sa Miss Earth. Ever since I was young, sir, I was a little environmentalist. It all started as a Girl Scout, as a Rotaract Club member, a tourism student during that time. And also, Lin-ay sa organic na Negros in 2013. I would like to really use that experience to give back. And I am really passionate about environmental protection, which is what Miss Earth is all about. So that is why I joined Miss Earth. Antes pa sang Miss Philippines Earth, madamo naman ng mga pageants ang iya nga naintrahan diri sa Negros. Si De Ocampo ang ginkurunahan bilang Lin-ay sang Silay sang tuig 2012. Nangin second runner-up sa Lin-ay sang Negros sang 2013, kag first runner-up naman sa Mascara Queen sang 2014. Ang Miss Philippines Earth nga iya ginintrahan sa karon ang isa ka environmental themed beauty pageant nga nagapromote sa environmental awareness kag social responsibility. Suno kay De Ocampo, iya mangin advocacy sa iya nga pag-intra ang organic farming kag ang pagprotekta sa mga kabukiran. I am advocating for organic farming, coming from Negros Occidental, and I'm also advocating for the connectivity of our mountains and the sea, because I believe that we are all interconnected with nature, and we need this platform. I'm so excited because I get to share awareness to most especially the youth on the importance of taking care of our environment and as well as our own health. So I'm excited to be in this journey to do that. Ginpahayag man ni De Ocampo nga iya himuon ng tanan agud madala ang corona sang Miss Philippines Earth sa Negros. I will try my very best to bring home the crown for Negros because I know that the Negrosanon people, the Silaynons, and many other people who I haven't met yet but who send their love, share their support and love for me, and that fuels me to really give my best and bring home the crown for us. So I will be asking for your support and prayers, and yeah, I'm excited. Sarang masuportahan si De Ocampo kag matan-aw man ang mga activities ng Miss Philippines Earth sa ila sini nga Facebook page. Marshall Muico para sa Digikas Negros.